sang simbahan sang Mansilingan ang hindi kaya makalabay inabalang way kundi Mansilingan simbahan way pasulod to sa Handumanan ini kakalabay tungod nga may wiring sang kuryente nagkalatumba no so kinahanglan ma-reroute ka magre-route ka naman diri sa pihak sus nagkalatumba man ang mga puno sang kahoy no nagalulupad may mga sin nga nagaluluptop bala nga ate kundo medyo hina-hina lang luparon niya gid no so amo na subong especially sa mga bukas no like diri sa aton sa may syudad sa Bacolod we have numerous number of evacuees pero ginapangamuyuan tagid nga mag zero casualty kita no amo gid sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo safety gid first amo ning pinaka unahon gid naton no so subong iya nga aga para ma-update naman namon kamo especially sa mga nag-monitor sa aton kamusta naman ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod chekero nato naman ha ang balita sang patrol ang Bombo Patrol 24 oras no amo niyang pagdulong naton sa inyo why ni tulog-tulog no sa para kay Bagyo Odette no subongin buslan ko si Bombo Dante halin ka gabi why gid untat ang aton coverage ini para sa inyo no para sa mga kauturan naton para updated kita anong mga nagakalanabo kay kabalo kami no radyo ya ara lang gid na daya no ambag ko na gani may battery ka importante gid na kaayo especially nga mayara kita sa na-experience nga power interruption ni ginexpectan naton madugay-dugay ni siya kay kadamo sa mga puno sang kahoy nga mga nagkalatumba mga wiring sang kuryente nga nagkalakakasda no so hindi lang diri sa syudad sa Bacolod pero sa mga pila sa mga lugar diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental subong kaaktibo man sa aton iya nga mga opisyales no diri sa Bacolod sa Negros Occidental ginapangtawgan ta sila from time to time no hindi man sila katulog para lang masituate kung makamusta kag madulungan sa mga ayuda sa mga pagkaon especially ang mga nag-evacuate no especially nga sa mga coastal areas especially mga yara sa danger zone kinahanglan gid mag-evacuate pero may ara gid nga do hindi pa gid mag-evacuate so kinahanglan alisto kag aligmat gid kita sa aton nga mga kauturan ang baskog to ang waswas ni Odette sa Kabankalan no puwerte checkeron taman dugay-dugay ang Kabankalan area mga kauturan ta iban makitaan mo sa social media gapo sa man ang scene ko nagkalakwana naglulupad na ay grabe no kusog-kusog ang hangin sa hinigaran mga amo sina no especially ang balkon na gani sa mga open bala mga bukas nga area pero pinakapasalamatan naton kay a while ago si sulok kay Dr. Kaeliante so far wala man sang nanogid inablang casualty no so far as of this time pero Bombo Anthony kamusta ho nato naman ang aton nga palibot sa Bacolod sa mga kauturan taho aga pa ga monitor na gid sa aton kay ti amo ni dapat no mangin alerto kita alisto kita sa mga balita no sa subong naman iya nga aga ano nang aton iyang sitwasyon pangamuyo no pangamuyo gid why na gid sang pinaka kusog kita yang nga weapon subong kundi nga magpangamuyo gid kita sining ginapangatubang naton iya mga kabinan no nga sitwasyon naton diri sa aton sa may syudad sa Bacolod pangamuyuan naton or diri sa probinsya sa Negros Occidental amuning weapon nga pinaka-powerful sa tanan no kay ti as of this time sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo si Odette no padulong naman ni sa Panay Gulf dugay-dugay mag-checkya man kita no sa pag-asa para man sa aton nga pinakaulihing lakat sang panahon kay antes magalas 4 sang aga sa aton nga mga kabombo si Bagyo Odette pagwa naman no kay ti nakita ang sentro gid nga sang bagyo diri sa ato mo sa Ilog Negros Occidental puwerte ang hangin niya mo 175 kilometers per hour tubtob sa 249 kilometers per hour so amo na ang sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo
All right, sige, no? So, kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod kayang Negros Occidental, no? Ang central kag southernmost southern portions of Negros Occidental like La Castillana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, Himamaylan, na muna sa subong sa Himamaylan, Kabankalan, Ilog, Kawayan, Kanduni, kamusta kamudra, Sipalay, Hinubaan, amuni ang yara sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Kusog-kusog ning hangin, no? So, amuni sa aton iya sa mga kauturan naton, no? Sa aton driya sa may probinsya sang Negros Occidental. While signal number 3 naman diri sa aton sa Negros ang Calatrava, San Carlos City, Salvador Benedicto, City of Talisay, Silay, Bacolod. Kita sa Bacolod, signal number 3 kita, no? Murcia, Bago City, Valladolid, Pulo Pandan, La Carlota City, kag San Enrique, no? So, signal number 3. Pero ang southern portion sang Negros Occidental, yara kita iya makabinan sa storm signal number 4. That is why Ilog, Kabankalan, ang ginapanghambal ko kay Ina, Himamaylan, medyo kusog-kusogid, mga kauturan taon, nagka-comment diri nga pertigid ang hangin sa Kabankalan, sa Himamaylan, perti ka kusogid, subong, no? Pang chikeron. Ang insakto na, certified drogasyon, ang Chicks area, no? Amo agid ni ang makusog-kusogid ang hangin because ni kay Bagyo Odette, no? Subong, para ma-update pagid kita sa wala naton tulog-tulog nga coverage diriya sa Bombo Radyo ang patrol garibot sa gihapon sa area para madulong sa inyo ang pinaka-latest subong nga sitwasyon. Si Bombo Liani Zil Minardo sa piyak nga linya. Bombo Zil, maayong aga sa liwat. Yes, Bamboan, maayong aga, no? Mahanginon sa gihapon nga aga sa aton nga tanan na Bamboan. Nasa pag-achikyar naton na diri sa Sige, yes, sige. sa Bambuan. So, sa pag-checkyer naton subong sa syudad sang Bacolod, no, madamo sa gihapon ini ako na nadugangan pagid ining mga puno nga nagakalatumba Bambuan, no. So ari kita diri subong sa may Bacolod City Public Plaza. So ginbisitahan man ini naton ining halandumo na tower, Okay, Bambuan, man. basta malakong ginpalid man sa hangin. So Okay man. nakatindog sa gihapon na Bambuan, no. So gyapon Bambuan, bako gyapon ng halandumo na tower. So ara lang sa gihapon kag kasubong man ginbisitahan tani ang San Sebastian Cathedral Bambuan gincheckar naton. So may pipila nga naga pangamuyo dira sa sulod sa simbahan, pero mga kabilog ora Bambuan wala sang misa Wala pamandiri nga ginpatigayon na Bambuan. So meaning wala gidya sang simbang gabi. Yes, so may posibilidad nga wala gid sang simbang gabi, pero napasiga nandiri ang mga lights sa Bambuan kag may ara pipila ka mga kauturan naton ang yara sa sulod asang simbahan. Siguro naga pangamuyo man ni sila ang Bambuan, no, nahanungod sini sa Bagyo Odette Bambuan. Ang mga trapal da bala Bombo Zil ho, ano balang kundi may mga barigya da sa tubang public plaza. May man kay way man nagpalalalid ni or may mga nagkalatumba na nung plastada. May pipila nga mga ginapalid ini ang trapal apang may ara man nga wala ya kay ginbantingan ini nila sa kagina sang paglibot dinaton mga around 2 AM Bambuan, no. Nagasige ni pangbanting ang mga vendors diri sa may atubang mismo sa nga katedral, libot na ni sa bilog nga plaza nga tubtob sang mga nagabaligya sini bala Bambuan. So may ari pari sa sagwa sa nga katedral Bambuan, no. So naga patigayon. So ako na may ara nagasiga niya ang suga sang Si Father ara sagwa sang katedral. Yes, sa Bambuan. So may ara nga na nakaputi ako nakabarong sini Bambuan sa sagwa. So okay. yes. So amo na Bambuan kaya diri subong sa syudad sa Bacolod is blackout pa sa gihapon, wala pa nagbalik ini ang kuryente kay kagina nagapost man ini ang Sineco nga may kabudlayan sila sa pagbalik sini sang kuryente tuman sa kakusog sini sa hangin. Yes, so hindi pa nila dali-dali gid ni ang connection balik ka Bambuan. Sa subong nga Bambuan yari kita sa dalan sa gihapon sa San Sebastian. So padulungan nato na bala Bambuan, no, ang pipila pagid ka mga barangay going kita sa
pahadokoy kag Oo. sumag kay para makita naton ang sitwasyon sini Bambuan kung amat-amat na ini sa nga mga rescue man bala kag sang ibang nga mga ahensya ng mga response team nga nahawana na ini ang dala na Bambuan. So may posibilidad ang masubli naman o kana mabulig diri Bambuan. So responsibilidad man ini sa nga bitaw Bambuan no. So sa pagpanguna mandra ni Sir Colana Bambuan. So bululigan gid ni Bambuan no nga dapat mag Yes, so Bambuan no update naton may ara gid misa sa subong pero may ang tao dito Bambuan no sa katedral is mga pipila pa lang gino so maisip pa lang. Nagmisa gid dya, gin push through gid yang misa, no, Bombozil? Yes, ako rin ka Bambuan. May misa gid sa subong nga aga. Aga sini Bambuan no pero ang nagatalambong o kana nagkaladto is Jutay pa lang nga Bambuan ng mga kauturan naton. So wala pa iniguro kay ti ang kalabanan sini Bambuan nga ara sa coastal area is ara Bambuan sa evacuation center no which is as of 2 a.m. kagina Bambuan sang December 17 no madamo na ako na masubra na ini sa 4,000 ang evacuees sa nalain-lain nga mga barangay sa Bambuan. So mayari kita diri record Bambuan sa nalain-lain nga mga evacuation center kag mismo man ang ilang mga data Bambuan. So isa-isahon ta ni Bambuan. No, yes. Ang Bacolod City, so may ara tatlo ka cluster ini Bambuan, no? So again, by cluster ini sa DSSD which is ang North Cluster, Central Cluster, kag South Cluster Bambuan, kung sa diin ang evacuation center, Mandalagan Elementary School, Bata Elementary School, yes, sa Bata Gym, kag Abis 1, Abis 2, Barangay 1 kag Mandalagan National High School kag kasubong man sa Bata Elementary School. So ari ini sila nabilong sa North Cluster. So ang Mandalagan sini Bambuan so ara siya sa Bambuan sa 37 number of families kag ang individual is 133. So ang Banago Elementary School is 65 ka number of families kag 277 ka individual. Ang sa Bata Gym Bambuan so ginakuha pa ni nila ang data ang sa Andres Bonifacio Elementary School may ara ka 73 number of families kag 279 ka individual. May ara man 116 sa Abis 2 ini ang number of families may ara 116 kag 610 sa individuals. Sa Barangay 1 Bambuan so ongoing pa ini ang data ang pagpasulod sa data. Ang sa Mandalaga National High School is may ara 31 ka families, number of families sa 152 ka individuals. Ang sa Banago 1 Elementary School, so 65 ka families, kag 277 ka individual. So may ara ka bugosan niya 387 ka families no nga evacuees dira sa North Cluster, kag 1,728 ka individual. So medyo madamo-damo gid Bambuan no. So tan-awa naman naton o kaya chikaron ini sa Central Cluster. So Bambuan ang ETSCS 1 amo ni ang isa sa evacuee center, ETCS 2, ETCS 3. So ang Bacolod City National High School, ang Mabini Elementary School, Estefania Elementary School, Luis Herbias National High School, CV Ramos sa Bambuan, yes, so ang isa pagin amo ang Rizal Elementary School, ang Puente Villa Elementary School, E. Garcia Elementary School, Montalvo Gym, Barangay 40, so Monte Vista Gym. So Bambuan, ang number of families sa ETCS 1, may ara tatlo ka number of families, ang individual is 16. Ang sa ETCS 2, 41 ang number of families, kag 211 ini ang sa parte sa individual Bambuan. So may ara man na Bambuan nga 5 ka number of families sa ETCS 3 kag 52 ka individuals. Ang sa Bacolod City National High School, 36 ka number of families kag 148 ka individuals. Ang sa Mabini Elementary School is 24 ka families kag 79 ka individual.
Ang sa Estefania, 8 ka families kag 33 ka individuals. Ang sa Luis Herbias National High School is ongoing maini ang pagpasulod sa nga data nila Bambuan. Kasubong man diri sa may SCB Ramos, Puente Villa Elementary School, Bambuan may ara isa ka family kag 5 ka individuals. Ang sa Rizal Elementary School may ara 60 ka families kag 255 ka individual Bambuan. Kag ang masunod amo ini ang E. Garcia Elementary School, may 11 ka families kag 20 ka individuals. Ang sa Montalvo Gym Barangay 40 may 18 ka families kag 90 ka individuals. Sa Monte Vista Gym may 8 ka families kag 40 ka individual. Bali ang Central Cluster sini Bambuan no may 215 ka number of families sa Kabugusan. Ang sa individuals naman is 949. So sa central na siya Bambuan. So may nabiling kita nga amo ni sa may South Cluster naman kita Bambuan. So ato naman na chikiron sini ang sa North Cluster no kung pila inibala ka bilog man. So sa South Cluster Bambuan sa Medel Elementary School amoy na siyang sakop sa South Cluster, Medel Elementary School, Medel High School, Sumag Elementary School, New Government Center, Villa Esperanza, Medalla Elementary School, Handumana National High School, kag sa J.R. Torres. So ang Medel Elementary School may ara ka 42 number of families, kag ang individual is 185. Ay sa Medel High School is may ara 18 ka families kag 65 ka individuals. Sa Sumag Elementary School is may 5 ka families kag 24 ka individual. Sa New Government Center may 10 ka families kag 40 ka individual. Ay sa Villa Esperanza may 81 ka families kag 332 ka individual. Sa Medalla Elementary School may 56 ka families kag 205 ka individual. Ang sa Handumana National High School may ara 29 ka families kag 124 ka individual. Ang sa J.R. Torres is may 45 ka families kag 197 ka individual. Sa Kabugusan sini Bambuan, ang South Cluster may ara ka 286 number of families kag 1,172 no nga individuals Bambuan. So ang families ni tanan kung i-combine naton ang North Cluster, Central Cluster kag South Cluster, so may ara 888 ka families nga evacuees kag 3,849 Bambuan ka individual. So akong tan-awon naton, so grabe Bambuan kadamo ini ang evacuees kag suno sini kay Mama Pasita Tero no ang head sa nga DSSD ang kalabanan gid ini sa ila Bambuan isara sa shoreline or coastal area. So ang akong tan-awon ta diri man ang data is ang kadamo apan ang kalabanan sini halin inigid Bambuan sa may Banago area no which is nahamtang ini sa may Abis to dira sa may Barangay 4 no ang individual sini nila is 610 Bambuan kag mayara nga 116 ka family. So kagina ginapadulungan man naton na dito pero mas okay dito ang sitwasyon nila Bambuan kay may suga to sila ako may generator pero ang pipilayak evacuation center so aga pa nga pagid Bambuan kay wala pagid asong power subong o kana suga Bambuan so medyo mabudlay man sa parte nila. Oo, amo gani no. So all in all sa mga kauturan naton hambal ta na gani sini nga kaagahon masobra na ni 4,000 ang 4,000 ni siya individual or pamilya? Individuals, no? Bambuan ang 3,849 is individual pa lang ni siya. Oo, individuals. So 888 pa ka families. So sobra gid ni 4,000 Bambuan kung gasarang gani sa 5,000 pagit siguro ni. So yes. naapekto meaning yara ni subong sa evacuation centers nga ginapanghambal mo Bombozil, may ara gani naglalabot to sa government center, no? So kung tan-awon mo subong samtang ginabaybay mo Bombozil ang dalan, kung diri kaya sa downtown area, no? Ang subong as of this time, din nga area ni subong ang ginabaybay mo?
Yes, sa Bambuan, so ari kita subong sa Araneta Street, no, Barangay Atangob na kita, na o kana sa Barangay Singka Airport, Bambuan. So ari kita sa Tadlong sa nga Old Airport sini Bambuan, which is makita gid diri nato, no, medyo ganirapta pa ini ang mga adahon diri sa nga kapunuan a Bambuan, no, nga naga kung sa kagina sa kagahon alin sa kagabi ini nga matudo ang hangin, so may ara nga iban nga mga kahoy nga nagkarabanggi o kung nagkarabali gid ini Bambuan, so sa pipila gani ka mga area ya may ara kahoy nga luak gid bala Bambuan ang iya sini nga ugat, no, ang iba yung nagkalabali lang o kung nagkalatumba, so madamo gid subong sa nagkala-apektuhan man ini Bambuan nga mga puno kaya mismo dito gani sa may pipila ka mga area no may mga salakyan nga nagkalatumbakan pa ni sa mga puno Bambuan. Mhm. So ang open niya nga area amo ni kalatumba mga puno, kalalupad ang mga sin, no? Kung diri ka downtown niya ti daw okay lang gawa ang sitwasyon, pero sa mga open space or open nga area amo na damo gid ang nagalinupad kay tungod ni nga wala sang sagang ang hangin mo, Bombozil. Yes, correct gid Bambuan, no. So may mga ang delikado gini Bambuan is ang sin, no, nga katalong pa ini nga daan Bambuan, so daan ano ram ni ko maiguan ka dogin napilas kasang ispanding so amo na Bambuan nga sa mga kauturan naton mag-aligmat gid sila kung nagatabok pa ini bala sila sa may dalan kay ti sa subong Bambuan mayo naman kay daw nagakanay-kanay na ini ang hangin, no, hindi na gid masyado kabaskog o kung naguntat na gid niya ang hangin diri Bambuan sa syudad asang Bacolod, no, sa subong oras, no, so 41 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 4 sini, so wala na kita may mabatyagan gid sa nga matudok sini nga ulan na Bambuan sa Bambuan i-update na lang ini ang aton nga data bala Bambuan kung sa diin ang total number of evacuation centers is 29 kabilog kang may total 29. number of 29 ka evacuation centers kang ang total number of evacuees ang families is 1,003 na nagdaga na sa 1,003 ang families kag ang individuals is 4,272 Bambuan as 2 a.m. ini kagina, no, sa ngangin update sini, pero sa subong nga Bambuan may ara pa ini changes, no, so aga pa dayon pa ini sa pag-collect sang data dito ang sa bahin sa nga DSSSD sa Government Center Bambuan. Oho. Hibaloon man nato ng sabahin niya sa probinsya sa Negros Occidental kaya balta na gani Bombozil, no, especially sa Southern Negros kay sa Southern Negros, amo gid ni siya ang igo sang ni Bagyo Odette, signal number 4. Kita, so mga Hikabankalan, Himamaylan, Ilog, amo na yung pinaka naglandfall, no? Pinaka sentro gid. So, ano pa, Kanduni, Kawayan, Binalbagan, no? Moises Padilla, Isabela, Pontevedra, La Castillana, Sipalay, Sakto, no? So amugid ni, no, ang sa central kag sa southern portions of Negros Occidental, amo ni siya ang pinaka-latest kay nasa storm signal number 4. Tanawon ta pagid ang pinaka-latest dugay-dugay sa pag-asa, no, kung kamusta. So dirigid perte ang yas ang hangin. Amo gid gani Bambuan, so sa diri sa may syudad sang Bacolod Bambuan, medyo nagtahaw-tahaw na pero sa pipila, no, so especially sa may southern o kan sa may southern na part sini sa Negros Occidental Bambuan, so madamo ang nakita naton nga nagapost sa Facebook is grabe sa gihapon ang bagusbos dito ya, especially sa may mga Himamaylan, Kabankalan kag butong na dito pakadto sa may Kawayan, Ilog, Sipalay kag Hinubaan na Bambuan. So nagabirada pa kuno ang hangin sa subong sa mga pila pa lang ka minutos ini nga nakita nato, no, ang madamo gid ang nagapangayo ini sa nang prayers sa Bambuan kay nakulbaan man ini ang pipila ka mga kautoran naton kay imagine bala kung ara ka sa babaw sa nga bukid pag ini sa babatyagan mo gini Bambuan ang hagunos sang hangin kaga doga panihol iniya suno sa ilang mga post ini, no, kung na ginapabutsyag sa social media Bambuan. Bambuan? Yes, sa Bambuan.
So bambuan ari kita sa parte subong sa nga dalan Araneta sa gyapon. So padulungan naton ini ang parte sa nga pahanukoy kung sa diin na bambuan sa diri nga parte is amo mangyapon ang makita naton pareho no sa may mga downtown area nga kadamo gid sang mga sangas ini o kon mga dahon pagid sa nga kahoy no nga naga palibot o ka nagalapta diri sa may dalan kaya pasalamat man tani kay may naghatag kasanag no biskan gamay kay ti ang street light ini no solar ini ang ginagamit diri sa may dalan sang Araneta kag sa aton diri nga pagchikyar madamo man ini ang tulumba nga mga ano sa mga poster o kon mga sign ni balabambuan no Mga sa signages, Yes, mga mga signages. posters. Ano ni nga dalan, si Bombo Zil live, subong makita naton sa aton yung mga kauturan sa aton yung mga kabombo. Ginabaybay mo subong ang dalan, ano na Tukoy nito? na sa Bambuan. So, dalan Araneta gyapon. Araneta. Yes, correct ka Bambuan. Dalan sang Araneta sa gyapon. Pero mayo man ni Bambuan ng mga baligya din nila, no? Ng mga sapateri na di ba wala man nagkala buka o kung nagkarawas kaya medyo mabugat niya so hindi madalagid sang hangin na Bambuan. No? Ginakaluyan. Yes, So may ari diri sa may piyak nga nabahin man naton. So hindi makaagi akon makalabay ini ang mga salakyan Bambuan. So diri gid sila malibot sa aton nga ruta. Oo. Aton na diri sa may right side, no? Kung magkadto ka sa south, so sa right side gid sila magianay kay may natumba nga kahoy. So amo ni ang delikado naman Bambuan kay ti dapat hingagawon naman inikuha dira kay ang natumbang kahoy is medyo madako no Jimilina ato ang tumba dira ka nagbalabag gid sa dalan Bambuan. Oo. Ang rescue operation, in fairness ni Sayla, duway man sila arap-arapan Bombo Zil, no? Kay damo ni mga areas ang kinanglanan nila pang, panghawanan pa. So, kung tanawon mo subong sa notice ko, puwerte kalaka ang salakyan sa dalan. Kasi syempre, sino manabing magbiyahe, sini nga kuway kasang importante, hindi ka gidya magwa, no? So, that is why nga daw kamo lang ning katiyog sa dalan. Subong, magluwas ni sa mga may pipila ka masugata. Nga siguro, pertikla ka, may nagamotor, delikado ni katama, ha? Magmotor ka subong, no? Kaya motor ya, pwede siya nga kumperting hangin ya, delikado, no? And then, manotice ko, kay na may mga nasugata ko sang kaagahon pagid yan ng mga call center agents, no? Amo, in fairness sila, duway ni pahuway ila duty. So, ginasugat sila sa mga van. Do, amo lang gining nagalakat sa dalan, magluwas ni sa mga barangay tanod. Bo, saludo ko kita sa mga barangay tanod, Bombo Zil nga, ara man sa mga panghigaron man, kaya nagabulig monitor, kag sa mga naga-rescue, no? Naga-responder. Amo lang gining makita, ta subong niya sa dalan, subong Bombo Zil. Yes, amo gada Bambuan, no? So wala man ini sila pahuway ang tanan ni nga response team kabulig ini sang iban pagid nga uniform personnel sa bahin sa nga gobyerno Bambuan. So subong Bambuan ari kita sa may atubang sa nga Gardenville o kan sa Manville Royal ni Bambuan. Kag ina sang paglabay din namon mga alas 3 sa pasado, wala pa ini ang kahoy na tumba Bambuan, no? Sa may right side. No, mag-going o na sa left side o going to south kita Bambuan. So may posibilidad nga ang mga salakyan subong gapakadto sa north is dirigin maagi sa rota ha Bambuan, no? Sa may magpakadto ka north, so sa left side giniini sila maagi so no, kabudlay man nga sitwasyon kay kadamo na di sa nga tumbah nga kahoy kaga mahugani ini nga kahoy ha Bambuan. Subong tumbagid kay na alas 3 wala pa subong na haplay gid. Yes, correct ka Bambuan kay ginapaglabay din namon pag checkar man dito no sa may sumag. So wala pa gid ini sila Bambuan ang duwa to kakahoy nga naagyan namon. Wala pa ni sila yung nagkalatumba hawan pa na di kaghina ang dalan sa subong Bambuan ba kadamo na sa mga nalabyan ta nga nagkalatumba na gid no, wala na nakapenetrate no Bambuan, wala na nasarangan sang kahoy. Wala ka nasarangan sa mga billboard ada Bambuan ang nilada nga mga poster no ang mga sini mga ni ganito tawag matarpaulin Bambuan nga ara sa may signboard wala ka sa may billboard Bambuan dara sa may dalan Lacson. So may ara lang gid isa Bambuan ka
billboard dira nga nakahilay lang pero wala nagatumbalay bambuan. So amo lang to ang isa ang nakita naton pero kalabanan gid dira bambuan no mga advertisement ini nagkarapaksi gid no o nagkaragisi gini 2 months sa kakusog sang hangin na bambuan. Pero may mga billboards kahapon pa lang nahimos na ini mga tag-as de Blas Dalan Lacson na pagpiod na to kahapon pa pero may mga iban nga nagkalabilin no Bombozil? Yes, correct kay bambuan. So may ara gid pipila nga nagakarabiling kagagina sa nga kagahon o kuna sang kagabi pa lang bambuan na saksihan tagit kung paano ini kakas no yung paano nakakas ni mga billboard nga ginapang palid sinisang hangin ng bambuan kaya kakusog-kusog gid kagabi sa nga hangin mga alas 11 gid bambuan. So sa diri sa parte sa nga paano ko may pipila ka mga madamo diri sa nga dakon sa okon sa puno sa saging ang nagkalatumba manabambuan kag sa mga kalubihan makita tagi ni karon na bambuan magasanag-sanag na kay ti sa subong blackout sa gihapon ang nagadala lang gid ako nang nagahatag sa kasanag sini ang may mga establishment nga may mga generator kag kasubong man ini ang mga street light bambuan no nga na ari sa tunga sang dalan which is a solar man ni bambuan. Oo, so amo na no ti amo ning sitwasyon subong sa aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod sa aton iyang mga kauturan sa aton iyang mga kabombo. Si Bombol yan ni Zil Minardo nagatiyog subong para madulong sa inyo ang sitwasyon naton. So as of this time, ang hangin hindi na syado kakusog kumparar to kay na sa mga alas 3 sa kaagahon. Yes, correct ka bambuan. So may normal na matawag na naton nga normal na ang hangin kung ikumpara tagid ini sang kagabi ang mga alas 11 gapakadto na sang kaagahon na bambuan ng alas 2. Kami ari bambuan nga kadelikado man diri sa may isa sa hospital ayon bala bambuan may nagahilay nga poste sini o kana street light no do base isa na lang ni kakuyot karon kag may matumbahan bala so kadelikado so dapat amo pag gini ang chikaron amat-amat sini sang mga otoridad o kun sa natungdan gid bambuan. Oo. Okay, sige, no? So, amo na, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, amo nang kadelikado. That's why nga, as much as possible, kung hindi man lang kita makagwa balas dalan, halos tanan subong suspended man ang mga trabaho, no? Di ba, Bombozil, sa mga government offices, ang mga SSS, ang mga tanan, suspended naman yung trabaho. So kung as much as possible, hindi na lang kita na magwa sa dalan, tungod mo na, hindi ka kasigurado, kadelikado, may mga posting nga nag-light, kung bye-bye ka sa dalan, nag-drive ka, kung anong plastada, bla kag maluparan ka, kag matumbahan ka, sustamaan ka, delikado, Bombozil? Amugad gani bambuan no sa subong nga aga may mga pipila nakakautura naton diri ang mga nakita tang nagabalantay na sang jeep o kon mga sakayanan ni bambuan no pang publiko aga kagina gani sang pagapadulong din naton sa may panukod may mga pamatan-on pa nga dinalagan-lagan pagkakita ini nila sang patrol so nagadayo ni sila bambuan sang dalagan kanaga pinanago kung gaano ni sila nga grabe na kagina ang binagusbos ang hangin kag sang ulan no nagalagolagaw pag ini sila mayo tani kung nagabulig ini sila rescue pero wala man so kadugang pag pinasaway kung may pipila man ka gabi bambuan ng mga reportings nga dungan sa nga pagragasa sini sa hangin o kung ka pagtudo sa huyop sa hangin bambuan may mga pipila man yang naga take advantage no ang mga gapi ng awat pa sila so dapat ang himuon sa kapulisan nga mabulig rescue is sila pagida bambuan niya ang ginagaan sa atensyon sini kahit hindi pa ni pwede nga pabayan na kay may ara nga reported nga pag pinangawat dara kagabi bambuan sa may dalan sa nga Lacson. Amo gani man. So amo na no sa mga kauturan naton, keep safe lang gid kita ha. Padayon sa paghalong, pag-obserbar, importante subong kay halos ang palibot gid jaya Bombozil no may kabilugan taya nga power interruption gid so ambal ko na gani importante may radyo kita para updated kita kay radyo battery lang man ang katapat mo amo gid bambuan no kay ti wala na gid ako na
ang sa radyo bambuan no mis ka na magbinagyo pani kung kakisa so may problema gamay pero mabalik gina iya bambuan ang connection no ang sang radyo. Anday ka sa iban kung madula ang signal o kung total blackout na gid ina iya bambuan pero sa radyo updated gid ini sa tanan nga balita bambuan. So sa subong no ini ari na kita bambuan sa may sumag no sa parte sa sumag which is makita din nato na bambuan no kasubong man sa mga pipila ka mga areas damo man sa naganilaktas ang mga basura aran sa may tunga sa nga dalan ang barrier sini nga naga-separate sa first kag second lane Dira sa sumag, ano man, brown out man. niya sa Correca Bambuan. Oo. So blackout din Blackout niya din ang siya, no? bulog ng Bacolod Oo. City. Kagabis ka na Bambuan ang sa iba nga parte sa Negros Occidental, no? Madabo naging siya temprano pa kagabi Bambuan no may nakita nga naga-post nila sa Facebook tag alas 8 pa lang no nga nagapangayo isang prayers no kay tiga hagunos na dito ang hangin si Ilaya temprano pa wala na sila sa kuryente Bambuan ilabi na ang mga ara sa parte sini Bambuan sa higad sa mga suba sa mga sapa no which is kadelikado gid para sa ila. Oo, amo gani man. So, amo na no sa mga kauturan naton way gigita may mahimo. Sini kay ti hindi mo na basol nga ma-restore dayon ang kuryente because sa eksperyensyahan naton ya wala to o maningadaan nga ano ni mga kung ano drang nagkalanabo no mga nagkalatumbahan sa mga kahoy. That's why gid siya nga kwan gid kita ang pinaka-importante lang gid niya subong niya ang aton nga safety. Correct gid Bambuan. So dapat halong agit tanan no amo na ginambata keep safe stay safe kaga stay home alang gid Bambuan kung pwede wala kung wala lang man obra kung wala kinanglanon sa sagwa so magtiner ang anay sa panimalay kaupod ang pamilya no at least bala ang aton sini nga pamatsyag is panatag at kita nga tanan kag ini Bambuan sa may parte diri sa may isa ka eskwelahan o kana sa Medalya High School na debla Bambuan sa may sumag dapet may isa diri ka may puno sa mangga no nagkarataktak ini so may mga pipila dito ang mga kauturan nato na namunjot sa mangga sini Bambuan so mga hilaw pa man ini pero kay damo-damo medyo Bambuan nagkaradagdag sini kaga nagkaradunot taganang iban so kanugon gini tuman sa kakusugon sini sang hangin nagkaradagdag ang bunga sa mangga Bambuan. Ahay. So amo gid ning aton iyang ang pasalamatan lang gid ni naton Bombozil nga as of this time kabay pa wala casualty. Yes, correct kada Bambuan amo gina ang pangamuyo nato no nga safe gid tanan nga kauturan naton kag sa subong ni Bambuan makita naton nga nagina-checkar sa gyapon sa response team kag sang iban pagid nga mga rescuers ini ang parte diri sa sumaga Bambuan. So sa diri madamo man kita nga makita diri nga mga ano sini Bambuan no sa mga utod nga mga kahoy kadamo gid sang mga nagkarali diri kag ang kasubong man sini ang mga laptop bala sa kahoy no pareho man sa iban nga areas diri ang sitwasyon sa barangay Sumag. Amo gani ho. Sus okay sige. Wala gid kuryente sa mga kauturan naton halos na niyang mga nasakupan niya sang amo mani Seneco, Nuneco, Noseco, expectaron gid naton because perting bagos-bos ang hangin. So keep safe sa mga kauturan ta. Iban mayo man kay nagkaladto na nga daan sa mga evacuation centers. Pero kung may ara pagid nga nagapakatig bala Bombozil no kay kabalo kami mga ara kita mga kauturan binga hindi pagid siya mag-evacuate mo. Yes, correct kada Bambuan no sa parte sinimba sa mga kauturan naton nga kung hambala na ni sila sa mga kapulisan, mga rescuers kani nga mag-evacuate na temprano pa so magsunod na lang sila kay ti Bambuan kung hindi kita bala magpati sa ginahambal sini sa aton. So kung kakisa kita pa nagabutang sini sa katalagman sa mga rescuers sini kaga sa parte man isa nga nagabulig bala Bambuan nga para maging safe man kita tanan no sa nagaabot nga bagyo Bambuan. So dapat kung na-warning nga na gani no magpalagyo o kung evacuate na so dapat masunod na nga daan na Bambuan. So kami ara either sa may parte sa nga sila bala Bambuan ginambala na sila nga daan sa may coastal area ini sila. So may mga tigulang pangadaan nga upod so kung kisa may ara pa naghambal
kagabi nga madalagan na kuno sila kung ara na so hindi ina maayong nga rason man bambuan kaya hindi man na sila mabatas nga bayaan dira sa nga rescuers no hindi kita magabal nga madalagan ka na lang kay ti ang ginagya nila bambuan so medyo nagalapan-lapan na ini kagabi ang tubig kay ti manugtaob na to sa nga kagabi which is 1.4 ini ang ginsaka sa nga tubig nga bambuan. Insakto gid no. So hindi pwedeng mambala okay lang niya. Why sa madalagal na kami kung mag-abot hindi gid amo no. So as much as possible dapat siya ano ni gani pagtawag kinahanglan na evacuation ma-evacuate ka na nga daan kay hindi mo na pagpalabuton sa gabi pa. Correct kita bambuan kay ti ang gakasangtan is aning mga ara sa rescuers bambuan. So kung pwede lang man nga magdalagan kita tanan gani tanin di na ni sila mag-effort diri no nasa parte sang mga kapulisan naton o kan sa mga government employees man na bambuan. So sa subong bambuan madamo na kita makita diri sa may barangay Sungag nga mga kauturan naton nga nilakat-lakat diri sa may dalanon bambuan no kag kasubong man ini ang mga public kaga private vehicles bambuan. So maghinahinay lang din no balaan na din naton sila kung gina-warningan kiti ang sa diri nga parte bambuan no may mga barriers nga nagkalatumba diri ila binigid sa nagamotorsiklo so medyo delikado gid ini kung amo ini ang ilang malatayan sang guman nila bambuan no kaga medyo madanlog pa nga daan ang dalanon sa subong nga aga bambuan. Susperte ng likaw-likaw nyo do grabe na gid ano nagahalaplay ng mga scene sa kilid do. Ining mga sa tunga, bala Bombozil, no? A while ago, sa nalabyan nyo, sa tunga nga, ano na nagatindog na yan, na nagahalalaplay, amo nang delikado, no? Delikado kung nagamaneho ka bala. Tapos hindi mo makitaan, may mga galinapta sa atubangan mo gali yang kunano, dira, Bombozil? Yes, correct ka, bambuan, mga barrier ini sila, no? Nga naga-separate bala sang second lane o kana sa nga right and left lane ni bala bambuano nga para wala sa nga overtake dira nga matabo. So amo na da ang aga separate so kadamo dira sa may overpass kani sa may magsaysay bambuan madamo man dira sa nagkalatumbah nga mga barrier bambuan. Dapat hinay-hinay gid, no? Hinay gid sa pagmaneho. Amo nang pinaka-importante sa tanan. Anyway, no, sige. At least, Bombozil, no, amo ring sitwasyon naton subong nagkanay-kanay naman ang hangin, no. So balikan ko lang ikaw kung ano pagid ang mga informasyon mo dira nga malikom, no, sa subong iyang aga para nga madulong naton sa aton iyang mga kauturan. Bombozil? Yes, sa Bambuan, amay adto ang report gikan sa patrol ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat sa kay Bombo Lianizil Minardo sa paglibot naman para sa aton nga sitwasyon diri sa aton nga may palibot iya sang syudad sang Bacolod, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Sige, keep safe everyone ha. Halong gid kita as much as possible nga pwede parang gid nga stay home lang gid, no. Kahit why naman suspended naman ang tanan iyang mga trabaho subong halos, no. And pwede lang gid kita nga yara lang kita sa aton iyang tagsa sa mga panimalay, timayara kita nga mga nagatrabaho pa like hambal ko na gani mga call center agents, no. In fairness ni sila gwa gid sila gyapon kag magtrabaho kay amo ning ilay nga trabaho ulan bagyo man ni sila, no. Christmas, New Year mga call center agents trabaho gid pero halong lang gid kay mga ginaspang sugat man ni sila, no. Sambal ko na gani amo lang ning delikados dalan tay na blang maglinupad although subong kanay-kanay naman ang aton nga sitwasyon. Bombo Anthony, no, machikar kita, no, sa aton iya pagpanimbalik chikeron man naton iya ang pag-asa man para sa aton iyang pinakaulihing lakat sa panahon kung may yara man kita sang assessment man sa aton iyang mga opisyales man in fairness ha, sa aton yung mga public officials subong susway man yung katulog-tulog mo
si Mayor Bing Lunardia sa mo ba nga tiniyog-tiyog ya halin pa kagabi tubtob sumong kagahon si Congressman Greg Gasataya ti pinangdulong sa mga food packs para sa mga kauturan nga apektado sa bagyo, no? Kag sa iban man in fairness sa iban man mga opisyales sa tagsa iya Kabanwa kag syudad kay this time dapat gidya nga ma-monitor nato ng ato niya nga mga kauturan, especially ining magkala apektuhan ni iya mga kabinan sining ni Bagyo Odette, no? Okay. Chikero nato na kay thank you sa paghatag balita halin kagabi hasta subong sige ko monitor kag pamati sa Bombo Radyo. Sige, no? Drias Bombo Radyo hambal ta na gani 24 oras kay ti amuning sitwasyon naton subong. That's why kung manotice nyo, why na tulog-tulog, no? Halin ka gabi tubtob subong ang mga tinion niya para lang maduluong sa inyo ang mga balita. Kaya muning pinakakinahanglan naton sa tanan, no? Pinakakinahanglan sa aton iyang mga kauturan subong kung paano naton ma-monitor naton ang aton iyang sitwasyon iya mga kabiyanan sa palibot, no? Sa aton iya nga syudad iya sang Bacolod, sa aton iya nga mga kauturan kag sa pugos nga probinsya sa Negros Occidental, no? Pag balik naton mahimo chikeron pagid naton dugang pang mga update pagid, no? Kamusta dugang assessment naton sa palibot, especially sa southern Negros man, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo or northern Negros, central Negros, no? Hibaloon naton, no? Sa aton iya nga pag panumbalik, no? Dahil lang gida, standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio.
Bumbo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangon ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras Nga Andrigid labang sa Bombo Reports First Edition. Padayon ninyo kaupod subong yang aga Bombo Ansindol Sorilla. Kag nagdangat kita sa oras 12 minutos na nakaligid sa oras nga alas 5 sa aga. Padayon ang ato niyang coverage sining pagpanalasa sang Bagyo Odette. No, mabatyagan naton sa gihapon driya sa aton sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Western Visayas kag sa bugos nga Pilipinas. Kag pangamuyoon gid naton no ining nga wala lang gid iya sang casualty no. Amo rin gina ang pinaka ginapangamuyo naton subong sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Ang pinaka powerful weapon gani naton subong sa ato niya nga mga kauturan nga magpangamuyo gid kita. That is why padayon ang update kinahatag naton sa inyo ano nang pinakauli naton nga sitwasyon, kamusta nang ato niya nga palibot sa mga kauturan naton sa lambal kuna naga-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial or nagaupod sa aton sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod or sa YouTube sa ato niya nga YouTube account sa Bombo Radio Bacolod sa mga kauturan tayo, especially wala dribla sa Negros sa Pilipinas no Kabalaka no si Mayor Rex Halanduon sang syudad sang La Carlota yari sa aton iya mga kabiyanan sa piyak nga linya ginapang chekyarta ni ang sitwasyon sa aton iyang palibot no sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya mga kabombo. Ano na ang pinaka-latest subong sa aton iya nga mga kauturan, kamusta dira sa may syudad iya sang La Carlota, anong sitwasyon no sa piyak nga linya no yari na si Mayor Rex Halanduon. Mayor, maayong aga sa imo, upod mo si Bombo An sa Bombo Radio Bacolod.
Bumbuan may yung agagid pero hindi maayong imong audio sa Okay. Sige. This time ya, Mayor, kamusta? Kamusta, Mayor? Okay na? Kay okay, gidyang sulod mo sa amon diri. Why problema? Hindi ko kayo hindi maayong sa imo audio. Okay. Klaro wari pa niyo. Okay. Kay so far, Mayor, okay ang sulod mo sa amon diri. Sige, fix naton ha. Sige. Sa aton nga mga kauturan, no, upod naton subong ang alkalde sang syudad sang La Carlota, si Mayor Rex Salanduon. Subong niya, sige sige. Okay, gina-fix naton ha, kay chikeron naton, kamusta this time sa aton nga mga kauturan ang syudad sang La Carlota, mga mayors ni, mga public officials naton, way man tulog-tulog, no? Sa subong kay gina-monitor ang sitwasyon. Mayor, kamusta subong ang sulod namon dira? Ganaga kautod ng imo tingog. Okay. Hindi ko mayo kay hindi sitwasyon lang lumalaan ko sa La Carlota. Oh yes, that's right, Mayor. Kamusta? Kay okay ang sulod mo sa amon diri, Mayor. Kamusta ang sitwasyon nyo? As of this time, alas 5:15 kita sa aga, subong sa syudad sang La Carlota. May aga mo hindi ko gigapon mag-utod-utod ang imo Nagsapi ang imo tingog, hindi ko mayo makuha ko anong pamangkot ang sitwasyon sa La Carlota. Correct na, Mayor. Correct, Mayor. Amo nang ginapamangkot namon. Kamusta ka mo dira subong sa syudad sang La Carlota? Natural damage sa paglabanan ng mga kahoy lang naton niya damage sa dalan kaya mga balay nga natumbahan sa mga kahoy, no? Tapos evacuate ang iba nato na sa mga elementary school sa mga barangay, no? O sa mga barangay hall naton kay sa gym namon ang amon nga evacuation center diri sa poblasyon. Okay. May mga pero Mayor, as of this time, wala man niya sang pamilya nga nabutang sa ital-ital, individual sa delikado ang iya sini nga kabuhi tungod kay bagyo, tungod ni sa na-eksperyensyahan nga bagyo. May report na ko may fatality, may isa di kapatay ang obra sa kumpanya, nagdagdagan kahoy, nga motor siya, nagdagdatumbahan sa sang kahoy, so naigo gid siya. Dead on the spot siya, no? So, bago lang namo na expected gindala sa morgue. So para mo kumila ng report sa fatality na ton diri sa La Carlota. Isa ka individual nagamotor, patay gid siya, Mayor. Iya mapuli sa dali sa isa ka barangay. Natumbahan sa sang iyang natumbahan sa sang kahoy kita kay sa motor, so patay gid siya. Mayor, ano oras di gani natabo ining sa casualty nga ni? Ina siguro ang report sa akon kagina do mga alas 2 alas 3 siguro. Mga alas 3. Hindi na ko sure gid ha, mga 2 o 3 sa kwan bago lang sa namon na hindi namon magindulduhol lang sa namon kay tungod nga damo sang kahoy bila sa dalan, hindi namon tabok gid ang amon nga ang dalan nga ginatumbahan niya. Natumbahan sang kahoy. Diin gid ni nga dalan particular dila sa La Carlota, Mayor? Sa Barangay 1 sa may Kuntina na yon, no? Sa Barangay 1 pakadto sa Balag papuli sa tani, no? Way ko pa nabalaan ang identity, papuli sa isa ka barangay sa Balapag ko sa Cristina ni sa Barangay 1 sa Tumbahan. Okay, Mayor, diin siya halinhaw. I mean nga sa amuni nga kaagahon na kinanglan niya pa nga magbiyahe kag magmotor. Way pa ko kabalo kunya ang nagbiyahe sa iya nga motor sa nga single. Way ko kabalo kay ginugod obra sa isa ka hindi ko sigurado pa sang kuan sang details, no? Sa solar sa power plant na basta nagpuli sa basta tapos sa SDFT or what, no? Okay. At the height of the typhoon. So kay sa amo ni nga tion, anong mabatyagan niyo, Mayor, sa La Carlota? Kusog gidyang hangin? Kusog ang hangin. So, tumbag itanan mga ang amon ang major namon nga nakwandi ang amon nga mga balay na tumbahan gid pang rescue namon. Despite nga grabe ang pagwa namon ng mga rescue namon para ma-extricate sila ka madala sa evacuation center. Kusog ang hangin, kusog. Okay. So, Mayor, sa pagtanaw mo, mga pila ka mga individuals or families ang yara subong sa inyo nga evacuation center? Initial report na siguro, mga more than 100 families na. Okay. Po initial report pa lang na ito, bago lang mga 30 minutes ago ng kadto ko sa evacuation center naton sa city, sa poblasyon.
mga 30 siguro to kapamilya, and then sa mga lain-lain nga mga barangay naton, sa mga elementary sa schools naton, lain-lain nga barangay. Okay. More or less, may iban pa nga barangay, wala ka report. Okay. Mayor, dira sa La Carlota, ano gid dya nga barangays, Mayor, ang apektado gid? I mean, oo, sa pila ka mga kabarangayan mo ang halos naapektuhan kag sa sining bagyo? Halos tanan man siguro nga barangay sa amon dire, no? Okay. Naapektuhan siguro sa 14 ka barangay kay may mga evacuation of schools sa tanan nga barangay gid, no? Halos tanan So, sa barangay apektado sa bagyo. ang tungod lang gid ni kusog ang hangin, wala siya dala nga ulan gid, Mayor, no? Not so ang flooding naton, not so gid ang flooding, ang kusog lang gid sa hangin, no? Why kami may ara kami gin preemptive evacuation sa mga kilid sang sapa no, so pero dutay lang ya ang damo gid ang mga balay nga natumbahan sang kahoy, no, amo gina ang Kahoy gid, ang oo. mga kahoy nga tumba sa mga dalanon namon. Oo. So muna siya ang namon nga main problem gid sa Okay. Subong. So, Mayor, as to food packs, pagkaon sa mga pumuluyo ninyo dara nga naapektuhan ni sa evacuation center, I mean, why man problema provided? Pinahulat pa lang, wala man problema kaya naka-preparar naman kami more than 1,000 siguro ka food packs, no? Good for one family. Ginahulat pa lang clearance sa city disaster naton kung pwede na sila kalakat ang amon si SWD nga manghatag ng food packs sa lain nga barangay. Okay. So, Mayor, lastly, ano imo mensahe, especially sa mga pumuluyo mo dira sa may syudad sang La Carlota, Mayor Rex? Oo, no. So, white ang mga ginapangayo, medyo diri nag-agi sa aton or sa dalom-dalom na ito nag-agi ang bagyo. Ang kwan lang is, inang ari ang siyudad sa La Carlota, ang inyong mga government official, nga ready, yapon magbulig, no? Kaya nagkagina, alas 7 ang gabi pa ko di, white ko pulis balay. Why tulog-tulog na ni Mayor? Okay, ako niya asawa, kag bata, Oo. no? So, kung anong problema, no? Minutay lang kami nga problema, ang amon na communication niya daw hindi amo ang number nga tawagan nila. So, more or less na kuha man namon tanan-tanan niya kinanlan sang nagabulig. So, ang amon lang pasalig niya dali naman lang, almost 1 hour na masana, medyo masanag na. Ato na lang road clearing kaya nga ato mga assessment ng i-check na kung pangatag kapunta sa mga affected families. So, meaning, Mayor, total blackout man dira, Mayor? Blackout? Yes, blackout, no? Sa City Hall lang, kasama ng evacuation sa gym. Ang may generator. Genset, no? Hindi na sa aga. Okay. So, una gid sa kwan is open ang aton City Hall kag aton mga government offices na nga may generator unahon tagila siguro para maka-charge ang mga tao, no, nga para makapabalo sa ilang pamilya na okay sila kag maka-check ko nila iba nilang pamilya kay it's more than mga 10 hours na siguro nga wala power, so unahon tagila siguro anay, and then ang mga food pack ang road clearing. Okay, sige. With this, Mayor Rex Halandoon. Mayor, thank you so much for your time. Halong gid kita tanan. Salamat. Thank you good sa inyong paghatag oportunidad sa aton sa buong bagyo. Thank you good kag good morning. Stay safe. Sige. Salamat. Stay safe also, Mayor, no, kag sa mga taga-syudad sa La Carlota, kita natunto, no. Delikado gid ja. Amo ning gining pinakadelikado subong. Hambal ko na bala kay na magwa ka, especially kung naga-drive ka or motor, ano man ang asahi sang salakyan, especially gidyang motor man, no. Kay ang motor, syempre gamay siya. Tapos way ka tabon. Di pariyuning natabo isa ka persona ang ginatanaw, ang bali Mayor Rex, initially, sa power plant nagatrabaho, so mga 2 to 3 a.m. nagpauli siya, no? So, tumbahan kahoy. Kaya man kakusog. And kaina, maski nag-abot, iba na ito yung mga kontrol comment nga, sa subungo, alas 5, kusog yapon hangin. Kaina, mga alas 2, alas 3 sa agaon, susgapan ni hol ang hangin. So, hindi kaya magwa, kaya nga, nakulbaan ka kung anong magalinupad tuod, kung anong magkakalatumba. Delikado gidya kayo, no? So that is why amo ning advice naton sa mga kauturan naton nga kung pwede hasta subong stay home lang gid, sa panimalay lang gid kita anay
no? Or kung ara ka sa imo nga trabaho, relax lang anay, ipakanay kanaya anay, hindi magpauli kay basi maluparan ka, pahilayo lang. Amo nang delikado. Subong although kalabanan sa aton nga balti do okay at least ang sitwasyon naton nga why gid ginsabayan sang ulan ang perti ka kusog nga hangin kay kun ginsabayan pagid ni gindunganan pagid ni sang ulan sus nano na lang nga pagkahimtang ang aton no tamaan ka delikado sang aton nga sitwasyon so that's why nga reminder naton ha sa aton nga mga kauturan stay home no kag stay safe unahon tagid perming aton iya nga safety ang mga rescuers naton ang mga naga-rescue, ang mga naga-responde, ang sa response team, amo ning nagalembiyong sa aton subong, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So kusog gid siya gyapon. So that is why nga extra careful gid kita, no? Sa mga kabombo naton and we'll know in a short while kay subong naga-release sang pinaka-latest nga bulletin ang Pag-asa or ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office no siya sa kay tropical cyclone sa kay Odette no so si Odette sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ang location sang sentro sini si Typhoon Odette makitaan available sa 75 kilometer sa southwest of Iloilo City. Okay. So intensity, ang maximum sustained winds of 155 kilometer per hour, no? And sa aton nga mga kauturan, ang present movement niya westward sa 35 kilometer per hour. So ang extent sa tropical cyclone winds niya so kusogid siya and sa tropical cyclone warning signal number 3 sa central kag sa southern portions of Negros Occidental. So signal number 3 kita Bagos City, Bacolod City, La Castillana, La Carlota. To malton Mayor Rex sa while ago, kusugid niya dito hangin man sa ila, no? Pulo Pandan, San Enrique, Valladolid, amo ning pinaka-latest ha. Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, ang syudad sang Himamaylan, syudad sang Kabankalan, Kawayan, Ilog, Candoni, Hinubaan, kag City of Sipalay. So storm signal na number 3. So from 4 nag number 3 kita, no, including ang sa Central, Bacolod same sa gihapon. So including ang Central kag southern portion of Negros Occidental. Storm signal number 3. Ang tropical warning number 2 storm signal number 2 is in effect sa iban pa nga portion sa Negros Occidental like San Carlos City, Calatrava, Toboso, Escalante, Sagay City, Cadiz City, Manapla, Victoria City, Ibi Magalona, Silay City, Talisay City. Sa mga previous ang Northern Negros nang daw kakayuan, no? Subong Southern naman, no? Likod naman siya sa Southern Negros naman siya sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Amo ning pinaka-latest nga ginapagwa nga report sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Storm signal number 3 kita sa Bacolod and sa Central kag sa Southern Negros. While ang the rest sa northern part of Negros Occidental, storm signal number 2. So amo ning pinaka-latest naton iya nga update. So that is why no sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, maghalong gid kita sa gyapon kay medyo kusog-kusog pa gid ni nga hangin, no? And basi may nagapabilin pa dira sa tagsa iya ka mga panimala sa sa medyo delikado pa nga lugar. Ano lang gid kita ha? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, siguradon tagi nang ginahamtangan ta subong nga safe gid siya. Kaghambal ko na gani hindi na tayo maggwa pa, no? Importante. Relax lang gid kita kung sa diin kita subong na hamtang. Kay kabudlay hindi mo mapaktan, no? Ang kakalatumba nga kahoy ang nagalinupad nga mga sin ang amo na bla. Kinanglan unahon tagid permi, no? Sa aton iya nga mga kauturan ang aton iya nga safety. Kay kung manotice naton sa palibot naton subong why naman gid man sa mga nagabayahe sino pa ni makabatas, no? Sa amo nga sitwasyon. So ang nagatiyog lang gid iya subong ha sa aton nga mga kauturan ang
sa mga rescue naton, sa mga kapulisan naton, no, sa mga importante lang gid nga pwede siya makagwa kay amo ini ang gina-experiensya naton or subong iya nga mga tinion. Supposedly ba naton yung mga kauturan sus masimbang gabi kita, no, pero pwede kita ka online because ati ang San Sebastian Cathedral gani nagpadayon man sila sa ila sini nga online mass tuman ka jutay yung nagpasimbahan, no, so because ng ginapangatubang naton subong nga si Bagyo Odette. Aber, kamusta ka mo dira, no? Especially sa Southern Negros, sa mga kauturan ta, pwede ka mo ka-share sa aton sang impormasyon diri, sa aton nga live chat, pwede nyo kabuka hatag sa mensahe sa aton subong sa comment section naton sang Bombo Radyo Bacolod, especially sa aton subong sa Facebook naton, no? Madamo sa mga kauturan ta naga-monitor gid, makitaan ko gid na nga naga-monitor gid kamo sa kadamo lang. Halin pa ni kagabi, tubtob subong ang mga tinion, nambal ta na ganit tikitas bombo. Why man tulog-tulog para madulong naton sa inyo ang pinaka-latest iya nga mga impormasyon ano nang sitwasyon. Masubo gid to, no? Sa syudad sa Lakalota, itong nagpauli nga nakamotor, sus natumbahan siya sang puno sang kahoy. Kay ti nagwa siya kay ginahambal na halin siya sa iya sini nga trabaho. Initial nga informasyon sa power plant, no? Dira ang iya sini nga trabaho, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. So again, stay safe sa mga kauturan ta, extra careful lang gid kita. Bombo Anthony, no, mag-check pa kita sa dugang pa nga mga impormasyon, makulate kita sa dugang pa nga mga impormasyon sa pila ka mga lugar, like let's say diriya sa aton sa may ano ni gani sa probinsya sa Negros Occidental, especially sini nga naapektuhan gid dyan ni Bagyo Odette, no. Aton to nga mga sister station tong Bombo sa Bombo Radyo Iloilo, kamusta to sila nga Rojas, Kalibo, ano man ang ila sini nga sitwasyon subong iyang tion bangod sini kay Bagyo Odette, no. We'll see, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kaya again, sa mga kauturan naton, sa mga late tuners naton nga nag-monitor sa aton subong nga aga, ang yara kita sa storm signal number 3 ang Southern Central, Southern Negros kag ang Bacolod City. And then the rest sang especially sa Northern Negros yara sa storm signal number 2, no, ang norte iya nga bahin o kon nga porsyon sa probinsya sa Negros Occidental. So ginakamusta ko man kamo, no, sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, pwede ka mo makahatag, no, sa ang mensahe sa amon diri sa Bombo Radyo kung kamusta man ang inyong nga sitwasyon dira sa mga kauturan naton diriya sa Bugos iya nga probinsya sa Negros Occidental. Again, daw halos kalabanan nga mga areas sa experience gid sang power interruption, meaning blackout gid kita like diri sa may syudad sa Bacolod, no. Ti hindi naton iniyama paktan man ang ang sa mga kabombo naton, hindi ta mapaktan niya ang hindi ta mahibaluan kung saan pa nibalik ang aton nga power. Importante safety talang gid because again kadamo sa may nagkala transformer nga nagkala lupok or mga wiring nga nagkala kakas or mga natumbahan sa puno sang kahoy. So tungod ini siya mga kabinan sa kay Bagyo Odette, no. Ang ano lang gid, no, kay tungod nga why gid niya gin sa bayan sang ulan, no. Despite sinitanan bala ang pasalamatan naman naton. Okay, sige. Kamusta ka mo dira sa La Castillana? May mga kauturan kita nga gusto man mangayos ang update. Iban rin naton yung mga kauturan, no, naga-monitor sila. Iban rin halin pa sa Makati, hambal niya, good morning Bomboan, pamatigid ko kay nagkakabalaka man ko sa pamilya ko dira sa barangay Punta Taytay, no. So nagkakabalaka gid sila, no, mga kauturan ta sa luwas sang pungsod. Hambal niya, gapagatan ako sa inyo dira sa Bombo Radyo, ari ko sa Taguig City, gusto niya ma-monitor gid sa aton, no, naga-upod sa aton kay mayari kita diri utod ta naman niya si Sir Celestino, hambal niya ali ko din sa South Korea, pero aga monitor gid ko kay mga pamilya ko dira sa Punta Taytay kay syempre
ang Punta Taytay nga dan coastal ni siya lapit no higad baybay. So that is why nga damo man dito mga kauturan ta nga nag-evacuate man no. Maliba Ma'am Christina wait kang bombuan kay hometown na ni nanay ko ang La Carlota no mga utod ta bala nga ara na sa ruwasang pungsod. Naga-monitor gid sa aton subong no. Yari na aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Welcome ka, good morning, Bombo Radio Bacolod, Bomboan. Nag-signal number 4 gid kamo dra bangod sa Typhoon Odette. Kamusta kamo dra subong sa Negros, Bomboan? Correct ina Bombo Doni susperte man nga pagyasyas ang hangin nga mabatyagan namon dire sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Kag sa Negros Occidental ang southern Bombo Doni ang southern kag ang central Negros amo gining kaina no earlier naka-signal number 4 gid ya. Pero ang ginapasalamatan gid namon kay ang report tugan earlier sa PDMP nga hindi ano lang gid siya hangin, kusog ang hangin pero pasalamat makami way gid jagin sa bayan balas ang ulan, way gindunganan sang pag-ulan. Ang assessmento sang Provincial Disaster and Management Office si Dr. Sefard Gerhard Kailian, niya not so much man gid ang nag-evacuate ng mga pamilya, naglinibo na especially dito sa Southern Negros. Pero earlier naka-interview kami dire mga subong lang gid a while ago sa kay Mayor Rex Halandoon sang syudad sang La Carlota. Mayara dito isa ka casualty sa syudad sang La Carlota tungod mga alas 2 tungod alas 3 sa kagahon nagmotor pa siya. Ang information sang alkalde hindi pa gid ni hindi pa ko kabalo ni sang identity niya pero ang information hambal niya nagaobra siya sa power plant. So nagpauli siya more or less mga alas 3 sa kagahon natumbahan kahoy kay nagamotor. Patay gid. Amo ni so far ang balita dire sa amon. But other than that, amo lang na naka-experience sang pag-blackout diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Ang mga number of evacuees mga 4,272 sa mga nagkalaylay nga mga barangays, Mandalagan, Banago, Punta Taytay sa sining mga lugar diri sa amon sa Bacolod. Pero pasalamat man kami nga wala man sang casualties, no? Ang way man nagatinulog ang mga public officials diri, mayors, congressmen diri sa amon sa Bacolod kay sa Negros. And then mga wala man total blackout gid siya. Amo lang gid ni nagkakalatumba nga mga puno sang kahoy, mga sin bala sa dalanon makitaan mo sa mga mga open nga mga lugar amo ning sa dalan, mga wiring nga nagkala kakas no sang kuryente no. Pero so far amo ning sitwasyon man namon diri sa may syudad sa Bacolod although nagnaog na sa storm signal number 3 ang Bacolod subong kag ang south nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental while ang Northern Negros storm signal number 2. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Doni. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Nag-upo naman sa aton subong aton sining sister station ng Bombo Radio Rojas, Tanbay Rojas, sa kanay nato ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka, good morning, Kalibo. Welcome ka, good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni. Ang mga nagapauna man mo diri nga mga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo, no? Isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Ang probinsya sang Aklan subong no yara sa signal number 2 kung sa diin may mga pipila diri ka mga evacuees no. Ang nagpang-evacuate sa mga evacuation center kung sa dingin mga evacuation center balang gin kanman gin pang-identify sang temprano pa no sa pipila man ka mga LGUs or local government units dito sa may Banwasang Malay no. May mga yara nga nagabot sa 80 ka mga evacuees ang nag-evacuate dito sa ilang mga evacuation center diri sa Kalibo 80 kabilog no. 80 lang ina diri sa may LGUs namon ginpa-evacuate sila sa second floor sang bag-o nga building sang LGU Kalibo. Tapos may dito man sa amon sa may ABL Sports Complex sa may Capitol area kag dito man sa may Banwasang Makato no temprano pala hapon pa lang nakapaplasta na sila to sa ilang covered court may mga tents na dito so
aside dira may mga pagpanghatag, maging panghatag pa to nga mga pagkaon para nga at least hindi magutuman ang mga pumuloyo, no, nga mga nagpang-evacuate. Ang mga iban ang mga ina nga mga evacuate naghalina sa mga banwa, no, kung sa diin daw pirmi na lang ginabaha, ang iban ang ilang mga balay bala na ginala nga light material, so they decided nga mag-evacuate na lang. Sa may part sang banwa sa New Washington, amo man na ang mga residente nga malapit sa mga sigad sang baybay, kuan gid nila, no, prefer gid nila nga magkanto na lang sa mga evacuation center para nga at least luwas ang ilang bilog nga pamilya. Pero so far diri sa amon, no, subong aga, mga siguro pasado alas 2 ang aga, batsag na gid namon diri sa probinsya sa Aklan hasta sa karon, no, nga pangorason ang ini nga bagyo nga si Odette. Diri sa amon may mga yara nga lulap-talap lang gid yan, no, nga pag-ulan, kag kasarangan nga huyop, no, sang ini nga hangin. Kuanang diri sa amon aga pa damo na nga bugtaw para nga makipamatsyag daw, kag siyempre ang majority diri sa amon sakla nakatutok na diri sa amon sa Bombo Radyo Kalibo para nga mabalaan kung ano gidya ang latest nga development kag update sini nga bagyo nga si Odette. Wala sang may kung ano nga casualties kami na record subong so far based sa amon nga mga MDRMOs, no, kag ang ila tanan nga mga opisina based sa taga PDRMC naka-activate inatanan-tanan pulaw bugtaw ang amon nga mga responding units diri sa amon sa probinsya sa Aklan nakatutok sang ini nga bagyo nga si Odette. Amo lang niyan ay so far mga nagapunguna namon diri nga mga balita diri sa Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bombo Ronnie or Bombo Leonard, Bombo Radio Karibo. Check naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome, kag good morning. Bombo Rita, Bombo Rojas. Welcome and good morning, Bombo Don. Dira sa Bombo Radio Bacolod, kag Bombo Radio Kalibo, si Bombo Ronnie ningari sa Bombo Rojas. Subong sa sitwasyon man namon diri sa probinsya sa Capi, since nga kami diri kaya sa gyapon sa signal number 2 Bombo Doni sa amon diri nga mga evacuee, so masobra na rin mga 12,000 siguro kay Rojas City alone pa lang nagalabot na sa kapin 8,000 ka mga evacuees ang na-record namon diri sa syudad sang Rojas. Kagaina to mga halin na alas 11 o alas 10 kagabi, may mga 2,000 Rojas City pa lang nga ginpang sugat to kay di kinulbaan na kay bangod nga kinusog wala ang huyop sa hangin alaman sa ring bagyong Odette. Sa amo ring pagpakigangot sa Capiz Electric Cooperative aminados sila nga madamo sang lugar nga brown out kag mo man subong ang ginapabot sa amo ring mga pumuluyo sa ila sa ring feedback nga ginapalabot diri halos kalabanan subong diri sa amon sa ring probinsya wala sang kuryente, brown out diri sa probinsya sang Capiz. Pero ginpasalig man kagabi sa sang General Manager sang Capiz Electric Cooperative nga subong aga katuan ni sa ilang team kay nakapreparar man ang ila sa ring mga linemen kay may mga area nga hindi man nila ni madali-dali sulod kin-assess pa nila ang sitwasyon kag ginahibalo kung ano ang gintunaan sa ring brown out. May mga poste nga nagkalatumba na, may mga kahoy man nga nagkalatumba diri sa amon sa nga dala, no? Pero ang damo nga nagkalatumba kag nagkalalupa din mga campaign materials wala kun ini mga poster tarpaulin sang mga nagapapili para sa eleksyon pati sa dalan gani daw hindi kakagi ibangod nga ara ning ila sa mga dalagko nga mga tarpaulin so far wala sang may na-record pa diri sa amon sa nga probinsya man kag pasalamat man kami nga wala, no, kagabay pa nga wala man wala na sang mabalhar gina nga mga kasualidad o kon mga na-injured diri sa amon sa nga probinsya dalaman sa nga bagyong Odette Bombo Don sa subong mga inoras ang amon diri mabatsyagan lang ang hangin, no, magakusog-kusog ang hangin pero wala yagawa ulan diri sa syudad kaga sa probinsya sang Capiz Bombo Doni. Balik dira sa imo Iloilo. Madamo gid nga salamat, Bombo Ron, Bombo Radio Rojas.
sa mga balita man sa amon diri sa mga syudad kaga probinsya sa Iloilo bangod sa Typhoon Odette sa diin naging pedalo man sa signal number 3 ang syudad sa Iloilo kag ang pila ka mga kabanuhanan diri sa may southern portion sang probinsya sa Iloilo labot karon sa masobra 7,000 ka mga pamilya ang naga-evacuate sa may probinsya sa Iloilo. Kag ginabugusan ni isang masobra 26,000 ka mga individual. Samtang sa may syudad sa Iloilo, kapin 2,000 ka mga pamilya ang naga-evacuate. Ginabugusan ni isang masobra 6,700 ka mga individual. Kapareho sa inyo dra sa may Negros, sa may Kalibo, sa may Aklan, sa may Capiz, diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo ang experience namon diri sa Typhoon Odette. Way masyado sang ulan daw turo talithi lang gani sa pila ka mga areas, pero ang hindi sini maagwantahan amo ang kabaskugon sang iya sini nga dalang hangin dito. In fact sa may probinsya sa Guimaras, inuras nga nagabuyong-buyong lang kuno dito ang hangin. Kung mag-describe tong iba naton sini nga mga kabombo nga naka-experience sining Typhoon Odette, way panihol sang hangin, naganiragaak lang ang mga puno sang kahoy, mga sanga sang kahoy sa ila sining palibot sa sulod sang 2-3 ka oras daw amulang kuno ni nga tunog ang ila sining lunsay mabatian. Kaga may iban pa gani dito nga nagahambal nga kung ikumparar sa naagyanto nila sadto sa Bagyo Ursula, sa Bagyo Yolanda, sa Bagyo Frank, sa nagligad pagid sini nga mga tinuig, mas mabaskog ang hangin nga dala sa sining Typhoon Odette nga nagaagi sa aton diri man sa bahin sa Western Visayas. Unfortunately diri sa may syudad sa Iloilo, may ari diri sa isa ka panimalay nga natumbahan sang puno sang kawayan, na tumba gining puno sang kawayan na luka gid ini sa puno niya bangod sa kapaskugon sang hangin sang Typhoon Odette. Disgrasya kay pagkatumba sini natupayan gid ang balay nga human man lang sa light materials. Kaga dito sa sulod naga katulog ang mag-asawa. Ang asawa sining babayi, unfortunately natupan gid sa iya sining ulo na ipit gid. Nadugayan pagkag isa ma-rescue sang aton sini diri nga mga barangay officials, ginbawian gid to sang kabuhi ang ining 53 anyos nga ginangwala niya sining nga bana nga na pilpilan man bat na samaran na hingagaw nga madala sa ospital, naka-survive. 3 man sa may area sang distrito sang Lapas, may balay mandri nga natupan sang puno sang lubi nga nabali sa may tunga-tunga sang puno jagid. Maswerte lang kay ang balay, sus may mga tao man to sa sulod, may mga naga-tinarman dito sa sulod kay tinagapanilong man sa sining epekto sang Typhoon Odette. Maswerte gilang kay waay to sila iya mahalita na damage sa langgid ang ila sining balay, but safe ya ang mga tawo sa sulod sini. Ang mga talano namon diri subong sa may syudad sang Iloilo, ang mga plazas namon, may mga nagabalandra sining mga puno sang kahoy. Kag mga sanga sang kahoy nga nagkalabali gin pangbilin sining ni Typhoon Odette. Mga poste sang kuryente dre sang More Electric Power and More Electric Power and Corporation o More Power nagkalatumba. May mga barangay diri karon nga hindi masulod sang salakyan, kag hindi man sila makagwa bangod kay ginbalabagan sa mga poste sang More Power ang ila sini nga mga dalanon. That's why ngati ginapanawagan nila diri nga as soon as possible kung tani matigayon yang mahawanan or ma-clear ang ila siningi nga mga dalanon. Total blackout man subong diri sa may syudad sang Iloilo, kaya ang More Power para nga ma-prevent ang further accidents pagid bangod sa nagkalasamad nila sini nga mga distribution na system ginapakamayo pasado alas 3 kay na sang kagahon
nga magpatuman niya sa nga power or sa nga shut off or gin shut off ang ila sini nga mga feeders sa tanang nga mga areas sa may syudad sa Iloilo. So team para ma-troubleshoot ining mga kutob sa mga linya, mga posting nila, mga transformers nila nga nagkasamad bangod sa typhoon o datkag among pag-restore nila sini way pa ni sang estimate kung saan ni mabalik ang power sa amon niya sini nga syudad. Ang signal number 4 dra sa may Bacolod City, sa may Negros Occidental, Bomboan, kamusta? Ay, perte. Amo nang ginambal mo bala Bombo Doni nga gahuni, gapanihol, kusog sang hangin, no? Pero ang ginapasalamatan manamon driya sa Negros, why siya gindunganan sang ulan? Sus, kung gindunganan pagid sa sang ulan, perte guro kung magsinaka pagid jang tubig. Amula na, subo-subo, no? Ang kaina, early gambalang PDMP, pasalamat nga wala casualty. Pero pag-check namon to sa syudad sang La Carlota, may isa gidya kay tungod nga sa kusog sang hangin, nagbiyahe pa siya, nagamotor. Ang ginahambal gani Bombo daw ni halin siya sa trabaho niya, ti natumbahan gid siya sang puno sang kahoy. Way kasalbar kay subo makitaan mo sa dalan, especially sa mga open nga mga lugar, puno sang kahoy nga nagkalatumba, ang mga poste nga managahilay, ang mga atop bala, mga sin nga yara lang niya sa dalan, nga silinablay lang Bombo daw ni. Terrible itong malagsahon maning typhoon Odette nga ni mabilin man siya sang marka sa kasaysayan sa mga bagyo diri sa Pilipinas. Matuod way siya sang may ginbugbogig nga tuman kadamol sini nga ulan, pero to malagsahon naman niya ang kabaskugon sang iya sini nga hangin nga kung hindi iya madamage sang isa ka lugar abi or hindi iya mahalitan isa ka lugar sang dalom sini nga baha, halitan niya naman niya sa mga pinangtumba niya to nga mga istruktura bangod sa kabaskugon sang iya sini nga hangin. Bombo Leonard Kalibo. Muna gani Bombo Doni, no? Mayo lang diri sa amon sa probinsya sa Aklan, may mga yara man nga nagkalatumba, no? Nga muna kahoy, puno sang kahoy, may mga pipila lang ka mga reported sina, no? Particularly dito sa may area sang Balete, nagkwanto, no? Nagtugpag ito sa dalan. So hindi na mangin pasabol dayon. So kabuligan sang PNP kag mga rescuers, no, nga kuhaon lagi para at least pwede na agyan ang ina nga dalan. So pila lang ka minutos na kuanagin nila na nakuha na dayon, and then may mga diri sa amon mga light materials bala, mga kuano, mga dira sa higad sang baybay muna, no, naka-experience ang iba nila nga atop nagkakandahual. Tapos ang iban nga mga yara sa mga kuano, sa mga area kung sin naka-experience na sang una to nga grabe nga pagbaha. So nag-prefer sila nga mag-evacuate sa amon nga may evacuation center para at least maiwasan diri sa amon ang mga casualties. Bombo ni. Pag-abot ni bala Bombo Leonard sa mga evacuation niyo, Bombo Radio Rojas, halin sang nagligad sini nga adlaw hasta kahapon nga pinanawagan sang aton sini nga mga government officials, sa mga barangay officials, no, ginapasaligan sila sa aton sila nga mga local officials nga evacuate lang kamo kaya mga lugar niyo na identify bilang mga high risk areas. Tama ka, delikado ra sa inyo kung na magabagyo. Evacuate kamo sa mga designated evacuation centers naton kay providean kamo tumayo sila nga hiligdaan, providean kamo to sa bastante sila nga pagkaon for your safety man. Ang waay madala sa preemptive evacuation ginpaidalom pagid sa forced evacuation. May mga nagpakatiga pagid, may mga ginpili pagid nga hindi iya mag-evacuate, no? Pinanihol na wala untat ang buyong-buyong sang hangin. Amo pa lang iya sila nagpinanawagan sa amon diri nga mga awtoridad nagaparescue na. Diin kada Bomboron Rojas. Diri sa amon na Bombo Doni, actually sa kadamuon naman niya sa mga nagpatulong sa mga evacuation centers. Kaga ang iban rin sa ilan nakaano naman mo, nakabatsyag naman nga di balaan Manila nga posible ang ila sa mga balay, no, base maasamad kunano da kag may mga ginabilin lang sila nga isa. Kumbaga nangin cooperative man diri sa amon ang amon mga pumuluyo di kay nagkadto na nga daan sa evacuation center, pero amo na gani kagaina
mga alas 11 o alas 10 nga ti ubutan ta hasta launa alas 2 nakibot kami nga damo-damo pagaling nagdulugang kay siguro gin tansya man nila una-una to nga ti basi okay lang kaya ano nila pero mo to nga mga time na nga mabatsagan na gid ang pwersa sining hangin nga dala ni Odette. Amo pa lang to sila kag nagpangayo bulig nga mapasugat na sila kay makanto na sila sa evacuation center para dito magtinirman bumudon. Ti amo na nga dapat subong mas nagatuon pagid ang aton sining nga mga kauturan sa wisdom bala sang preemptive evacuation sa tiyon nga mayara sa mga kalamidad. Hindi man matuod sang mangin komportable gid inyo sining nga kahintangan kun ara kamo sa mga evacuation centers kay ti laing gid ya syempre kun ara kay sa imo sining nga balay sang sadra kaya sa evacuation center. Pero sigurado kita nga subong damo ni mga nagapasalamat nga nag-evacuate sila mo. Kaya at least dito iya sa evacuation centers hilway sila, no? Waya nila sinimagyan ang trauma to nga nagyan sang iban nga daw halos way na sila sang may mabatian sini nga iban nga tunog. Panihol gid lang sang tama kabaskog nga hangin kaga ragaag sa mga nagakabali sini nagakapukan sini nga mga puno sang kahoy Bomboan Bacolod. Insakto na, Bombo Doni, insakto ng punto nga may ara iban tuod nga nagapakatiga. Amo man ang experience namon diri sa Bacolod, may ara iban hambalan nga ay evacuate na ini magkaron ko patsaga namo na mo naman dinalagan kami sa evacuation center. May amo pagid na iya nga mindset, no. Pero dapat safety gid kung nara kaya sa evacuation center maski ano magkalanaboy at least safe ka kumpara sa mga lugar mo dira kun nara skilid suba higad baybay, no. So amo na tuod, no. Si Bagyo Odette perting pabatsa gid sa aton kay gahagunos lang gid ang hangin mo, Bombo Doni. Ang isa lang diri sa mga positibo tapagid bala nga nakita man sa nangin experience naton sa sining typhoon nga si Odette. Diri sa amon sa may probinsya sa Iloilo nag-order dring Archdiocese of Haro nga ipaiway lang anay ang supposedly ikadwa sining adlaw sang misa di Gayor kon na misa di Aguinaldo. Di wagid sa may nagpadulong kay na sa mga simbahan diri kay sino man niya makagwa sadto sa amo sadto nga mga inoras but ang isa sa aton sini nga mga na-notice nga kun kagabi asa kay na sang aga nga nagabro baskog pa way po sang aton sini nga mga netizens sa social media sa Facebook grabing pagkitloy ang kabaskog sini typhoon Odette. Maluro lang puwas sa si typhoon Odette sa Western Visayas dito man nag-ulan ang mga pagpasalamat kaga pagpangamuyo sa aton sini nga mga kauturan nga ti na lampuwasan nila sini nga hilway ang ini nga kalamidad Bombo Leonard Kalibo. Siyempre no kay man nakanangit siguro ng aton nga mga manghuran no pila nagit kadamo na bi nga mga bagyo nga amo sini ka grabe no ang iba din masubra pa so daw nakakuan sila daw na trauma lagi ng iban muna nga that's why nagapangamuyo nga stop na gid no ang muna nga mapagpanalasa pero at least dili sa aton so far initial sa Western Visayas gamay lang aton nga makaswalties compared sa mga nagligad to nga mga mas pagid nga mabaskog lang mga bagyo no nga damo ang mga casualties no Bombo Doni. Pero diri sa amon, speaking sa mga simbang gabi, may mga banwa kami di nga gin-resume nilang ilang nga simbang gabi kay sa pagpamatsyag nila daw hangin nga gamay-gamay lang gid diri kag asaw-asaw ang experience namon subong aga Bombo Doni. Oo. Anyway, ginahulat pa man diri ang mangin final gid ang assessment sa aton sini nga mga local disaster offices kag sang Office of the Civil Defense kay iti gabi na tabo nimo gabi sini nga mga otoridad para nga magpatigayon sang actual gito ocular inspection sa mga areas nga naagyan o nahalitan sining ni Typhoon Odette. Siguro karon na mabalaan tanan ni kung ano ang extent sang damage nga ginbilin sang typhoon diri sa aton sining nga rehiyon and we hope nga ang damage ni sa propiedad lang
kaga hindi lang sa kabuhi sa aton sini nga mga isig katawo. Hindi ko na siguro pag-ibalik tara sa Okay. inyo. Bombo Radio Bacolod, Rojas, Sige. Kagalibo. Amo nga salamat sa ton karang. Salamat, Gate. Bombo Radyo Western Visayas. Wala naman kita yung mga kabinamin na bilin niya. Tiyempo, standby na ha. Sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition, may kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace, Quelio, kag Bombo Ponce Espino. Keep safe, everyone. Halong gid kita as much as possible sa panimalay lang gid kita na isubong, no? Tuno ba tiyaganta pa si Bagyo Odette. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pre,